Mayong adlaw naman sa aton mga televiewers diri sa aton Tatak Ilonggo sa Channel 30 Sky Cable. Sa ini nga hapon, ini nga adlaw, ari kita sa Solid Gold Multi-Resources Corporation diri sa Halandoni Street, Haro, Iloilo City, no? Bilang venue sa aton subong pag hatag man sang mga informasyon about APEC, bala no, ini ang Asia Pacific Economic Cooperation nga nga pagahiwaton diri sa siyudad sa Iloilo. Kay do pirang ni kabulan nga naglikad nga do permi kita nakabati sang APEC, damo sang mga bisita, pero ang aton mga pumuluyo singa ano lang APEC man. So sa subong sa ini nga adlaw diri sa aton sa merkado publiko sa Tatak Ilonggo, tagaan naton sang importansya gid kag para may baloon gid naton kung ano ni ang APEC kag sa ining adlaw ari sa aton subong kaupot ang amo gining tukod sa aton alkalde, no, sa kay Mayor Jed Patrick Babilog nga para mag take care gid sang aton end sa ining konferensya nga isa ka dako nga konferensya diri sa aton sa siyudad sa Iloilo nga mag-abot diri mga bisita kuno nga kadamo-damo gid kag may basta kadamo lang, no, ti kay subong sa ining adlaw ginimbitar naton kag ari gid diri ang mga bigwigs sa Iloilo City nga preparasyon, no. Kinapangunahan gid sa aton nga first lady sa aton siyudad sa Iloilo, si Marivic Mabilog, ari diri ang aton gid nga executive director sang APEC 2015 diri sa siyudad sa Iloilo, si Jonel Andy Benegacia, ang aton mga bawgda mo ari siya si ang aton protocol officer, no, para man nga we will see to it nga ang protocol we will be following strict protocol sa ining meeting ba mo damo may mga kwan ini may mga lain-lain na di nga mga lasyon mo ti isa may protocol nang isa damo pa na yang imo-imoon mo da nga bala na ni kwan ni Fulbert Wo pamangkoton na sa karon ang aton media committee, no, si Perla Lina ari man diri sa security si Jose ito kayo Joel Castañeda, si Aye kagub ko si Dean sa Conference Management Services karon si Dean Mary Ann Gumban, kag ang aton accommodations and billeting nga head si Faye Hanga. Okay, so sa ini nga tinion siguro taga-antas ang tinion maka-greet ang aton nga mga bisita sa aton nga mga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Mauna kita sa aton first lady, ma'am, ang imo greetings sa aton mga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Mayong adlaw sa inyo tanan, mayong adlaw Joe. Nagapasalamat kami nga ginimbitaran ho kami diri para nga mag-explikar kag hatag sang amon nga mga information regarding sa APEC program kag kung ano ini ka-importante para sa siyudad sang Iloilo, not only for the city, it's for the country and even for the whole world, especially the Pacific region. Again, good afternoon everyone. Okay, salamat gid Ma'am Barivic. So magato kita kay Jonel, ang aton nga executive director kag voted ni as the best nga organizing committee sang APEC sa bilog ng Pilipinas. Ma'am Jonel, ang imo greeting sa aton nga mga pumuluyo. Mahayong hapon, Vice. Kag salamat gid sa pag-imbitar sa amon kag paghatag sa amon sa oportunidad nga para maka-imbitar sa mga Ilonggos nga nga mag-ano sila magbuylog kag magbulig sa aton sa pagpreparar for the upcoming APEC meetings diri sa Iloilo. Okay, sa kay Sir Aye, ang sa aton nga deputy, no, kag sa harapan sa security preparations. Maayong hapon mga Ilonggo. Ginaabi-abi namon kamo sa matahom kag lapnagon nga programa ni Vice Mayor Joe. Do dalong lap na gon gito yaw ano to? Magpamatig sa katagang parte sa APEC Oo. because this cooperation forum will tackle ideas about investments and economic cooperation. Okay, salamat kayo. So si Fulbert, ang aton protocol officer sa May bigad sa APEC. inyo tanan mga televiewers nato kay Vice.
So ari kita diri para mabalaan man sa ating mga pumuluyo kung ano aton role nga ari kita diri for to present and probably to give ideas kung ano gid ang roles ng mga protocol officers nato para sa APEC. Okay, so thank you. Si Ma'am Faye. Maayong hapon sa tanan-tanan, teletatong televiewers. Thank you, Vice, for inviting us diri sa imong nga programa and giving us the opportunity to talk to the people kung ano ba abala ang APEC, kag kung ano ang ila nga maging responsibilidad, kag ang maging pwede nila nga mahimo para makabulig sa aton to have a seamless hosting for the APEC preparation. Okay, si Ma'am Pearl. Mayong adlaw, Vice. Thank you very much sa pag-invite sa nga grupo dire. Agud maka-share man no, kung ano bala ang kaimportante sang sining nga APEC, ano ang gain sang Iloilo City, kag ano bala ang makuha, mabenepisyo sa aton sining mga kauturan nga ang dapat mag-upod sila, mag-cooperar sa lagud maging successful ang hosting sang Iloilo City sang mga meetings sang APEC. Okay. So magabalik kita sa atong Executive Director. Ano gid ini bala ang APEC? Balantaya nga ang APEC is Asia Pacific Economic Cooperation. Pila ang miyembro kag ano gid ini sila nga ano ni nga organisasyon bala ini kag ano ang mga meetings nga mahinabo sa aton diri sa siyudad sa Iloilo. First of all, Vice, ang APEC, Asia Pacific Economic Forum, hindi ni siya organisasyon. Hindi? Abi Okay. pa organisasyon nga yes ang UN or Forum ano? ini siya. Forum. Oo, naga-istoryahanay ang 21 member economies, ang mga leaders ang 21 member economies nga ara nagaatubang sa Asia Pacific region. Ginatawag naton sila nga member economies kag hindi countries. Kay tungod kita nga ka. may tatlo ka China nga naka-intra dira, Chinese Taipei, Hong Kong, and Mainland, Republic diyan. of China. Republic of China. That's why nga sa APEC, wala kita nagagamit sang flags. Why ni flags? Wala. Kay kung maggamit kita sang flags, mareklamo May karon kuan na ang sa protocol, China. may Oo. problema ka na din sa protocol. Oo, Yes. kung sino bandira mo sino dako, nagaming or ano na. Wala. Okay. So ining 21 member economies, nakaupod ina diri ang Amerika, USA, Okay. Canada, Oh. ang Australia, Chile, Brunei, ang ASEAN countries, Russia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Thailand, Vietnam, Brunei, Darussalam. Dala na siya sa Yes, ASEAN mo. Sa ASEAN. Oo. Oo. So, amo ni sila ang mga 21 member economies nga members ang APEC. APEC. APEC Forum. Forum, Nga galing niya. hiwat ini every year. Pero Oo. ang meetings, revolve ni siya sa 21 member economies man. So, last year, ato siya sa China. Grabe, bunggas ang China to. Yes. Oo, So, pati yung- subong oo. nga tuig naman diri sa aton sa Pilipinas. Oo. And we are doing our best nga makahatag kita sang matahom nga hosting para nga maka-engganyo kita sang mga investors man sa aton nga lugar. That's why nga ang Iloilo tudo man ang aton nga pagpreparar, kita mo ang aton nga infrastructure, amo nang isa sa mga benefits sa pag-host naton sang APEC, no, gina-try naton nga patahumon ang aton nga mga dalanon para nga hindi makita mahuyan sa 21 member economies. Dagko na kag hindi lang galing nga mga third world countries or kuan ba including ang highly industrialized states. Yes, kay ara ang First world, Canada. Yes, Canada, US. US, Russia, Australia. Mga dagko na. China. How about Japan? Yes. Japan na raman, no? So, pila ka meetings kit bala ini kag sano na ma-start ang mga meetings ato, no? Kay I understand there will be other venues sa ibang parts of the country. Kag diri sa aton may ara man. Mga overview bi siguro kung pila ka meetings kag kung ano ang may nabot. Initially, ginhatagan kita duha ka meetings, sa muning Duha lang? Duha. Oo, duha ka high level nga mga meetings ang ginhatag sa aton ministerial. Pero subong apat na kay may gindugang sila nga duha. Ang una amo ni ang sa July 23 and 24. Dali na lang. July 1 na tas subong. Yes, so Oo. less 22 than days a na lang. month. Oo. Oo, mag-host na kita pero working group meeting lang ni siya
Gamay lang siya nga meeting. 100 persons lang ang delegates lang ang gina-expect. Pero ara na natanan nga sa 21 ka nasyon, ara na da. Yes. Oh, Oo. maaari na. 21 Oo. member economies man sina Yapon. dira, pero mga 100 delegates ang expected nila nga Okay. maabot. Ang meeting is about strengthening capital markets and infrastructure development. Ini siya gina-spearhead sang DOF. Department of Finance. Of Finance. Ah, okay. Actually, subong ari sila. Ang Ari group mo din sila nila, ari subong sa Iloilo, nag-measure na sila sang mga ilang venues of engagement no para nga madekurahan nila, mapatahom para mapreparar sa aton nga meeting sa July. Sa di na nga to meeting sa July ang una. Ginpili nila Vice ang Royal Garden Royal Garden. Convention Hall. Ang ilan May mga hari. Diya. Sa Royal Garden, okay. Oh. sa Royal Garden ang meetings. Ang ilang hosted dinner, pinpili naman nila ang Casa Real. Casa Real. Okay. Ang next naton nga meeting sa September 21 to 25. Oh, Spearheaded naman ni siya sang DTI, Department of Trade and Industry. Oh. The meeting is on small and medium enterprises ministerial meeting. So amo ni siyang isa sa pinakadako nga meeting sa APEC. Mga pila ka bilog ni Ang bisita expected naton nga mag-aabot 700 pero wala pa na-include ang international media kag mga observers and consultants. Way labot sang organizing committee sa Manila, Yes. malahari na nadiguro may nabot. Oo, no? Kay Kwan. Bawa. Oh, Kag ang sa September 23 to 24, amo ning senior officials meeting on disaster risk management naman. Originally, doon nakatalaga ini siya sa Albay. Oo. Pero ginhatag gihapon sa Sige na padayaw aton. na ni isang gobernador nito. Sino Yes, ganito? si Salceda. Salceda. Oo. Oo nga, gusto kay kwaon. Pwede sa kasarang kay Mama Rebecca. Oo. Oo. Kag sa September 28 to October 6, amo ni ang high-level policy dialogue on food security and the blue economy. So, high level man ni siya. High level. Oo. Amo nang apat ka meetings nga pagahiwaton diri. Nag-angot-angot na siya, no? Halin sa September 21, ara pa sa September 21 to 25, nagasunod naman niya ang 23 and 24, kagdason ang 28 to October 6. Kung kinakadako, ginambal mo amo ang small and medium enterprises. Maghambal ka ministerial meeting, ministerial level. Ano meaning sina? Ang mag-attend sa meeting nga ina amo ng mga cabinet ministers. Cabinet ministers. Cabinet secretaries. Yung mga ministro, ganiya gali, mga alter ego na sa mga presidente. Presidente. Oo, they will be representing the kwan na ganyan, full scale nga kwan nga high level gid. So na sa mga presidente. Kay may of course ang mga presidente sang 21 ka nasyon maari man di sa Pilipinas that time. Sa November sila maabot during the leaders meeting. Oh, pretty nice Dito sa Manila na. Oh, ang aton niya ano para ministerial level? 21 ka ministers ang kwan na importante na kag sa small kag siguro may mga private sector balay na sila nga malabot nga mga businessmen nga mga CEOs. mga Sa CEOs? mga dalagko nga kumpanya. pareho sa sang President pag-bando sa no mga naton kita ka corporations. ari man ang mga CEO sa mga dagko nga mga corporations Yes. sa Pilipinas that time kag sa mga iban man. So ini ari man ang mga kwan. Mga CEOs and presidents sa mga korporasyon nila from the 21 member economies. Grabe. Okay, pamakatong tabi si Mama Rebek. Mama Rebek, mo damo kag bisita ta. Ano ni? Ano ni ang himuunta ni sang kadamo-damo ni? Sarangan ta ni of course kita pa. Pero anong preparation sang para sa aton nga spouses and ladies program? Nga may spouses and ladies program. Number one, Vice, it was stressed upon us nga in order for APEC to be successful, we have to make all the delegates happy. Karon hambal nila para kuno ang key kuno sang happiness kuno sang delegates are with their spouses Siyempre. and their partners and their ladies. Kay Kay kung happy si Mrs., happy ang delegate. Kung happy ang delegate, successful ang APEC. Maayo no? So
So hindi mo man pwede i-belittle ang spouses program Oh, kay masilingkano lang, but we will really try our best. Oh, by the way, ang spouses program, I co-chair it with Mrs. Gina Sarabia and Mrs. Cosette Defensor. Ano mo? So, tapos damo madingamon nga members who are really mga dungganon lang nga mga kababaihan sa siyudad sang Iloilo. So, I think with the cooperation of everyone, including the residents ng Iloilo City, we will be successful. Ang APEC Gali Bala Vice, Oh. it's really very, very important. It may not be a formal organization, but it's just as important as the G8. Kaya kung maglantawon mo, ang G8, ang group of 8, we know what's G8, no? Ang G8 na daw, biggest, most economic. richest, ang wealthiest G7 na lang na- sa bungkay klasya, ito ginkuha nila. why ng Russia, pero ang tatlo lang ang all members ng APEC, 5 na adere ang ari Sa ang G8, 5 na adere ang ari sa APEC. Tatlo lang ang wala, Germany, ang UK, kag ang France. France, kaya dito lang sila sa Europa, no? Why sa, Okay, sa wala Pacific sila Rim. wala sila sa Pacific Rim. So it is really very, very important nga kay silingon mo ang policies being controlled by the G8. But without the APEC's cooperation, ang G8 will fail. So that's why every leader sang countries, they really see how important APEC is. And kaina to sa aton nga mga discussion, what is it for Sa me aton mo, sa bilang mga ordinaryo, no? residents ng Iloilo City. Oo. Although nga ang aton din ang tourism kag ang nga makilala bala ang syudad sang Iloilo, how good we are sa bilong kakalibutan, ang importante gina sinadira, like let's say ang pinaka-last diri nga conference would be on food security. Kung nakuya pamangkuton nyo, ang pinaka-importante diyan nga policy bala sa bilog nga kalibutan is food security. Oo, eh. Gutuma bala tanan nga tao lang taon kung hindi gamoy. irap ang tanan nga gira everywhere. Oo. So it's this is really how important, why we're hosting the most important para sa akon Ang food security. oo, ang man, food oh. security kag ang blue economy. Kay even if we try to look at ang root causes sang mga discord bala, it's really ang insecurity natin sa food, Sa food, kag oh. ang instability sa economy. So with regards to the spouses program, we have already lots of activities lined up for the spouses. Buti kay kinamudamo sang gusto ta. Kanamudamo sa ma-offer nyo, ti ano, mudlay magpili eh. Yeah, we will. So, ang siguro ang ni approach, this is how this is what approach would be. We will be providing the spouses and the partners sa set of menu bala nga these are the activities that are available. So, ilang taon na lang namon kung sino kung sino ang gusto, kay we can't also be doing one program nga dungan kay if there are 200 guests, hindi na namon masarangan mag-tirin-tirin da Oo, mga oo. bases kung ano. Oo. Kag siguro kaladlawan na. Oo. Anyway, ang mga nakaset nga program nga which will be subject for approval by the National Coordinating Committee, we will have the heritage tour, a market and food tour kay ginapahabugal ganiya sa syudad sang Iloilo pagkaon, nga oo. ang pagkaon ta. Then we will have the garden show and art fair, ang river cruise, and then we will have wellness day nga daw pampering day for the spouses. We will also have the sunrise run for the spouses, and perhaps I think the ministers will join kung balaan nila nga this would be a fitness run, and we will Doon sa coordinate with your Esplanade. office Sa sa mga Esplanade. Esplanade, oo. Kay they will be sitting sa convention center for a week, and I think they would really appreciate na one day will be nga may isa ka morning nga magranda, and we will be definitely coordinating with your office vice kay ikaw ang in charge ng sports ng city. We will have also, we're proposing also for the ecotourism tour sa Badyangan, Just Night, which will be a fun night for the ladies and spouses, and they will be able to experience Iloilo by night, and then Zumba Day. May Zumba? And then, join ka. ang isa pa gid, we will try, si Miss Janelle here, we will try to coordinate with the Mega World people. Kaya naga-propose kami sang APEC Garden bala
where the spouses, only the spouses of the ministers, sila ang ma-open sa garden nga na, tapos ang handprint nila para forever man ma-imprint sa ila hearts and Ada pa rin mind sa LA ang po, Iloilo sa City. mga- They've sa been there. stars, ano na? Yeah, and who knows, they will come back here and check the tree, how big it is, and maybe bring their children here and tell them, oh, lantawabla sang 2015, ari kami di sa syudad sang Iloilo, akon pa na handprint. It will be a continuous, hopefully, ang tourism sang Iloilo City will really take off and will improve and after the APEC program, which will really accrue ang benefit to the residents of Iloilo City. Oh, grabe, gili preparasyon ta. So, duha pa lang na ang ato na discuss, no? Ang general overview pa lang kag ang sa spouses and mga ladies program. So, ma-break kita anay, no? Kadali lang kag pagkatapos ng break mangkot kita sa security preparations para sa APEC. Happy sila. Top 10 graduate ako. Dati, hindi pwede ang medalya pang tuition fee. Ngayon, pwede na. Dahil batas na ang scholar ng bayan ni Kuya Alan. Pag top 10 graduate ka sa public high school, automatic, scholar ka ng mga state university. Hirit ako, Kuya Alan. Sana gawin natin parang sa Taguig. Lahat scholar, hindi lang top 10. Yan talaga ang gusto ko. Yan ang pagtulong-tulungan natin. Talagang may pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Mahirap magkasakit, bahalang gamot. May syudad, libre nga, pero tratong pulubi naman. Ganyan pagkurap. Ibang-iba sa Taguig. Kay Alan at Lani Cayetano, walang pila-pila para sa libreng gamot. Libreng gamot, inihahatid sa inyo. At kung kailangan ng doktor, pupuntahan kayo. Libre. Ganyan si Kuya Alan. Binabago ang sistema ng mga kurakot. May pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Hindi ako kulang sa sipag. Ang kulang, puhunan. Kaya kahit 5-6 na pautang, kapit patalim, makaraos lang, masaklap na buhay. Hanggang dumating si Alan Cayetano, nagsimula ng pondo laban sa 5-6. Pondo ang sagip buhay. Dahil kay Kuya Alan, ang imposibleng pagbabago sa buhay ko, nagbago. May pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Okay, nagabalik kita subong sa aton second segment, no? Kag subong pamangkuton tabi ang aton chair sa security sa aspeto sang aton preparasyon man niya sa syudad sa Iloilo. Aye, ano kamusta ang security preparation sa aton? Damo VIPs, damo bisita, damo media, damo tanan-tanan ari di sila sa aton. And we will be the focus of the world during that time. Hindi lang nga media nga kon mga CNN guro, mga Bloomberg, mga everything. Kag tanan na including dito sa mga newspapermen sa nagkakalain to sa bilog kalibutan, kita ang tanawon sina ano ang preparasyon naton para sa ila seguridad nga isa ginakabahital nga component sa ini nga forum sa mga economies nga nagakontrolar more than 51% of the total economy sa bilog nga kalibutan. Oh. Very good question, sir. Ang atong presidente nagtukod sa National Joint Task Force for APEC 2015. Amo ini siya ang maga-take over sang overall coordination, control and supervision sang security preparation naton. Ini siya composite team. Nag-upod din dire ang police, the National Intelligence Coordinating Agency, the Philippine Army and the Armed Forces, including the Office of the Department of National Defense and the OCD for that matter. All participating agencies, the DTI, the Tourism Office, the DOH, our local government unit, and our local police force, the province and the city, part ini siya sang atong security preparation committee. Do bati ko may mga drills na kamo nga ginhimo, may mga
may mga scenarios na kamo nga gin tanaw. Are you at liberty nga maghambal sina or makahatag ka lang? Overall view lang din nga, hindi sa details kasi sometimes sa mga security may mga arrangements na nga plan A, plan B, muna. So, are we ready? That's true. No? Since last year, may prepare na kita nga mga templates for contingency and emergencies. And so far, we can say na we're 95% ready. Ready na. Okay. So may mag-abot dibi isa ka Koreano kung nga may MERSCOV masiparar naton dayon. Nakaprepara na ang atong DOH for that. You know, Natawag para na na siya. kinahanglan not only amo na kundi pati ang security sa kag sa health sa mga delegado. Yes, sir. Oh. Exactly. Okay. How about ang sa aton nga mga I don't know if it is covered by security ang mga food nga mga ang aton bala nga mga restaurants. Okay. Will they be reviewed? Ano ang mga preparation nga kinahanglan ang inyong i-offer nga pagkaon? Fresh, newly cooked, hindi pwede ito ang mga ginkuan amo ni may mga briefings kamo bala sa aton nga mga Food restaurants handlers. kayo sa isa kadlaw lang kagina lang iting kan Diyos ang may damo naman to ang food poisoning. Sa dinto. Sa isa kadlaw bata ko nagkaon sa warma sa Manila to food poisoning man sa Mindiola. So are we ready for that eventuality? Kag may briefing bala, may mga programa ka mo bala para nga tanan wala sa may food poison di nga delegado sa aton mga muna during the preparation. Upo din na sa atong preparation kag sa contingency preparation na ginpatagayon sa aton nga security committee. Nadalain na siya ang mga food poisoning including medical emergencies. Medical emergency. So, Mga hospital tagalingin kuan yes, pa ready man ang review. atong hospitals. May mga accredited hospitals kita, sir, including accredited na mga food servers, caterers, no, restaurants and hotels. Naupo din na siya sa preparation. Which is why probably we are considered to be one of the best organizers among the Best local government organizers, units because we prepared way ahead of time. Pag somehow na nalantaw nato ng mga detalye including the si Jonel gito kay pambal linkages. ni mayor sa women best women sa aton kay best man sa women kag hindi lang women kundi best organizer gid sa tanan sa Correct, bilog ng correct. Pilipinas. Correct, sir. So So as kumplito far as na. security is concerned, we are ready and we are preparing for the best security felt but unseen. Ang kwan. So ang aton nga security personnel may kwan kita bala may augmentation in terms of personnel sa equipment sa damo nimo. Yes, sir. We will have augmentation from Camp Crame and other neighboring provinces and regions, including equipment. We have assessed our own capabilities, including the number of ambulances, motorcycles, even helicopters if necessary. And everything has been factored out already. Mayor Jed, way pati pang bakal sa mga aton mga patrol. Our city has even, yes, invested sa mga motorcycles. About man and kita sila, kung hatag nila, Correct. kung hindi sila magatag, mayara na ta. we have ambulances. Yes, we have ambulances. Mga ambulansya ta, tumpok mo Correct. to. So, we are Kasama to, ready. nagtunover kita 16 ka motorcycle. Exactly, sa police may station natin. patrol kita nga, pila to, pila mga kabilog nga gindugang. Including sa training aton. sa aton nga security personnel, sir. Ongoing na siya, especially sa VIP security aspect. Okay. So, makadto kita kay Fulbert. Bert, isa nga problema mo na, kaysa China pa lang lang, 3 na sila. Basi magsulod sa pertahan, dungan sila nga 3, yan lang, gutok sila, kaya nga sino mauna, ikaw, ako, kung dungan ta. So, kamusta ang protocol? Isa na yan, kuan mo, problemado, ganang protocol kung hindi mo ma-handle well. Pagdasungad daw to basi may note verbal na to ang ilang imbahada nga ano natabo sa amon da nga kuan nga delegado. So are we ready for that? Yes, Vice, medyo ready na kita subong for preparations sa protocol side naman sa mga officers naton, mga volunteers naton. Just to let you know also, Vice, ang aton role as a protocol officer, duwa ka side sa aton role. Isa ka side is to make sure that ang programa naton sang APEC, pag-implement din sa Iloilo, nakalinya siya sa protocol man. Okay. From hosting
to ang pag-welcome. Especially, ang ginamention mo kayo na, kung tatlo sila ka China, dungan sa musulod, sino po na musulod? Sunahon mo, una. So, ginadiscuss na siya namon, kag ang ina siya mga problema ngayon or mga issues ngayon na, ginadiscuss na sang aton nga natawag nato nga National Organizing Council. So, kita tawag nila sa Ililos, IOC, ang sa Manila naman, ang the whole Philippines tawag nila is NOC. So, sa NOC, gapadala sila tao to train us. Even me, gina-train man ko. So, damo man ko may nabag-o na balandri as protocol officer. So, gina-share nato na sa mga kopdanan din nato as volunteers man, no, to implement ining APEC. Ang second side, ang ato nga roles protocol officer is to handle the mga liaison officers. May mga liaison officers na gina-training. All of them are volunteers. Volunteers? Yes. May sildo? Wala ni sa sweldo. Kaun Persapot. kaun lang? Kaun na pares mo, kaun lang? Kamao lang yun siguro, chibo-chibo lang yun. Yes. So, ini mga volunteers nato, yung 30 volunteers, they came from all over Iloilo. Not just in Iloilo City, but from the provinces also. Gin-involve na to ng bilog na probinsya para do ma-feel man Sa taway man talaga pamati, bati ko, ginulam na sang National Organizing Committee sila kay nabi ang aton preparasyon dere. Yes. Ginbudala sa ibang nga lugar? Ginpadala sila to observe kag nagbulig man sila. Nabulig? Oo. Sabi ko niya nga ato no, hindi bla. Kita ka, so binig kasi expose na kamo. Exposed na. Basically, Vice, sa tutod lang nagsugod ni sa 1 year ago pa. A year ago pa. So, it was recruited. May recruitment kita, may recruitment process kita. Ang ining recruitment process, hindi lang kami-kami lang napili sini. So, nag-agi ni sa interview ni Ma'am Junel, sa executive director naton from the team. Tapos, personal gid na kilala ni Mayor himself, ang mga volunteers naton. So, gin-involve pa ni sila during Dinagyang Festival. Okay. Yes. So, di pa may mga bisita kita from abroad, like mga ambassadors, mga mayors. So, sila mismo, gintatap sila sa mga liaison officers. So, number 2, may Taekwondo international competition kita last February. So, sila man nagtutok sa mga kada delegasyon sa mga Taekwondo nga team sa kada isang mga country. So, basically, Korea, Japan, Hong Kong, araman to sila tanan. So, basically, the same scenario ang ginaubra man nila. Oo. So, thirdly, nag-involve sila sa pag-host man during the Independence Day. Independence Day. Amo gid ang medyo highlights ng training nila. Oo. So, sa pananaw naton, very, very ready gid ang mga protocol officers naton. Especially, ma-appreciate gid naton ang ilang mga effort because they're not just, they're not paid, they are volunteers. Mga professionals pa. They are professionals. So, may ubras ka sa aga, kung gabi, kung hapon, maklitay kami. Dedicar sila sa training to, mayara nga nagkakaagahan ka mo. Yes. Basically, Vice, sa programa ng IOC with the leadership of Ma'am Junel, mayara kita mga training program sa mga liaison officers. So, mayara kita protocol training, leadership training, team building, para sila tanan, do isa mata ka grupo para lang may team up man ang atong obra. Isa ka problema, mailang kung Chinese kayong makambag. Ni hao, kung Koreano, anyo nga siyo, kung Espanyol, hasta la vista, baby. Pero kung ibang bikaron mga Russian, may training ka mo sa lingwahe, sa language, kag sa may kung sign language ta. Anong preparation para sa, of course, importante ang communication. So, if I am assigned to Russian, kay ministro sang Russian BO kon Myanmar, Myanmar English, British colony na eh. So, kung may difficulty sa, may training ang aton nga mga I'm sure siguro kung magstorya kita party sa mga language barriers ng aton mga team, no? Kumbaga, I'm sure ang mga countries may sa dalang interpreter. Oo. So, ang roles ng liaison officers is to make sure lang gid nga pag-host naton sa ila, nag-ugyo man sa ila nga schedules through their interpreters. Pero ang nami pagit sa team subong, mayara kita kabalo mag-Chinese. Siyempre, ako, kabalo ako mag-Chinese. Kadua, may French-speaking kita, Spanish-speaking kita. Spanish-speaking kita. So, may bahasa pagit. So, kumbaga, we also see the mga capabilities ng aton LOs. Kag ginapili ni Ma'am Junel, sang team man, kung din sila i-assign sa mga countries para di na tamabudlayan sa mga language barriers natin. Preso sang naglakat kami sa to.
Pag-abot ko sa Japan, nag-anyong asiyo ako. Wala that's Korean. Suli. Nagsuli ko, ate. Mga wala. So, kag isa pag gali sa food security, I don't know if we can answer this. May mga Muslim brothers kita dala nga mga kwan. Kusa may mga food requirements nga lain. Are we ready also? Is that kwan yang was that considered sa mga meetings nato? From our observation sa iban nga mga LGUs nga naka-host na sang APEC, like sa Clark, Boracay, Bacolod, ang gina-require lang sang NOC nga is for us to have a separate table for our Muslim brothers. Hindi man siya, not necessarily nga halal food gid. Maka-prepare kita sa mga vegetarian dishes. May mga vegetarian, basta wala no? lang sang pork. Mga amo sinabala. Basta naka-separate lang gid siya ya, nga pwede naton ihanda para sa ila, i-offer sa ila. Tingnan mo malagali, biskan gali sa mga spouses, biskan maghatag Yes. ka mo sang mga snacks sa mga kuwas, masyatag niya, kopya yung pork lang, hindi ba niya na makakaon? Di ba? Kinagnan dahil may kuwan kidya gali, Pag protocol, we will no? see to it nga ang tanan nga pagkaon nga i-offer nato sila labeled. Get, Oo, para makita nila. Kaya ka mo daw, kopya nga, kuwan pork, kuniigo kita sa mga Muslim brothers ta. So, we'll consider man na, ma'am, Yes, we are considering, na-consider na sa aton mga tanan. pumuluyong, medyo Kagang- may langas-langas kami yung isa, kito tamaan, magkami ka formal. Ang ano gani ni ang may ano na tawag gani naton pillow gifts. It will be the universal lang acceptance. Ano, mga Why na gifts kami pa sa may galing, no? mga Harapan na, kumpleto pa na. ang do chichirya lang nila basta itong ang gabi gusto nila mag midnight Ah, snacks. oo, We oo. will be providing them local delicacies pero wala na yaguro Neutral. mga Neutral na pagkaon. It can be, nga pwede ang universal acceptance sara gid. Preso Ganun na aton na. gipamaw ding hatag sa aton sang solid gold multi resources kung nami pamaw tadyo. Gani. So neutral to daw diri na lang kuya gani permi. Damo nami pa diyang sus pinakadako ka chanjila nakita ko sa bilog nga kinabuhi ko. So nami man sa salas ko guro galing kay ti ko magagi ko takilid-takilid ko magsuot-suot di sa kwan eh. No? Kung diri ka gani, invite mo kami liwat. Oo, nami yung kagani dami gali sa siya pa lang. Kung kapahimo ko kundo subong, kag di damo na kundo subong di malog open na ang Mega World, ang Atria, ang kwan ari gali di sa sulid ko yung pinakanami nga mga makasuga-suga way ko nakita ya. Ano? Kadto ka mo di, damo di raklon. Barato pa. Pamahaw din eh. Standby ang kwan no, ang juice, yung kag kwan. May kabayo di kag ginagin do kurso na daanan ni ay ang kabayo di sa pertahan. Oo. So ano pagid ba mang sa mga pagkaon okay na may mga detalye ang what makes a conference or mga muna ang mga details nga gaming-gaming mo nang kapanami gid mo kumpleto na kita. Kompleto na, and I think we are more than ready. Kay during the Vindenure na observe to, there was not a single dignitary nga members ng diplomatic corps nga nag-complain. Why They, ganun? from food to security to accommodation, even ang nakita man nila ang sa city, kag we're really very very proud kay ang ilag ito nga comment is how clean Iloilo City Number one, is. Amo clean gito gid na. mo? And I was telling them that this is not just Vindenure clean. This is not just today clean. This It's is everyday clean. clean. Oh. So they were really impressed. Tapos nabalaan na nila ang aton nga no smoking policy. Though that is why all of them actually were promising na kung ara sila sa APEC, they will be coming back here definitely. Kay they really love Iloilo City. Oo, kagay ng mga yes. Advice, nagareklamo ang aton nga ang iban sa aton nga mga pumuluyo sang traffic. Ang aton balayang nga mga bisita. Kanamian gid sila sang Iloilo kay wala kuno traffic. Oo. Kag isa pa ang kabagwalan ko naghambal to sa aton nga kuno sa City Hall sa iyasang daycare bala nga kuan ang bago na singko ang traffic na yan necessary evil ina kay
Di, kung ang way man niya sang traffic ang imo syudad, kundi patay ng syudad. O necessary evil na ya, amo na ya kaya hambal ko tugi na nga nagadamo sa lakyan. Kaya for example, tungod sang boom nga gatabo di subong sa aton, ang mga ordinaryo kag mga bataon pa subong nga mga tag 23, 28, makabakal na sa salakyan kay tiki may employment nga kuan ara sa BPOs. BPOs, makabakal na siya kay pila mga bisalakyan subong tag 400, 500,000 mga brand new, they can afford. Kagti bala mo lang ang Pinoy, amo na yang aton nga mga dream mo. Bisa una pa kanina sa balay sige maka-auto lang kung magkuhan ko, amo na yung dream na ito. Necessary evil na it's a matter of paano na yan, ang infrastructure should follow. Kadalagas, aton ang infrastructure, sige man. O, tiyan mo na yung necessary. Sige ko, iban nga mga investors, kinatanaw na nila, pag sulod nila sa syudad, kinatanaw na nilang traffic mo, kung bala, busy, impressive, kag for example, una gitanaw nila, kung ano ang imo public. Sige ba, taxi dito, air condition, bag-o. O pagsulod nila, tricycle kag kuan ng tricycad ang kuan mo sige this is amo na hindi panigawa. Pag kita nila sa bungaton, taxi tasus. Mga magdaan-daan na to, kita ko ginatos nga mga magdaan nga mga taxi grahe din islan bag-o. That is part of kuan kaya, part of progress kag isa na yang ginambal ko permi. It is a necessary evil. Tiyan mo ginasaya. Sulbahon na ang Delhi, sa India, mas grabe pag ito ya. Ang Thailand, ang sa Bangkok, kag sa amo man natin matamat mo nilang sulbar. Sige lang na yan. Pero it is a part of improvement, is part of progress. Subong makato kita bisa sa aton accommodations and billeting pay. Kamusta ka ready? Are we capable of giving rooms kag billeting areas sa aton linibo-libo nga guests? May overlapping ha? May overlapping ti isa na mga tinilisan ko 3 days, 4 days, 5 days kung isa may overlap. So hindi mo pa na sila mapagwa sa kwarto mo, no? Karantes ka naman sa bat, mabreak kita anay. Happy sila. Top 10 graduate ako. Dati, hindi pwede ang medalya pang tuition fee. Ngayon, pwede na. Dahil batas na ang scholar ng bayan ni Kuya Alan. Pag top 10 graduate ka sa public high school, automatic, scholar ka ng mga state university. Hirit ako, Kuya Alan. Sana gawin natin parang sa Taguig. Lahat scholar, hindi lang top 10. Yan talaga ang gusto ko. Yan ang pagtulong-tulungan natin. Talagang may pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Hindi ako kulang sa sipag. Ang kulang, puhunan. Kaya kahit 5-6 na pautang, kapit patalim, makaraos lang, masaklap na buhay. Hanggang dumating si Alan Cayetano, nagsimula ng pondo laban sa 5-6. Pondo ang sagip buhay. Dahil kay Kuya Alan, ang imposibleng pagbabago sa buhay ko, nagbago. May pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Mahirap magkasakit, bahalang gamot. May syudad, libre nga, pero tratong pulubi naman. Ganyan pagkurap. Ibang-iba sa Taguig. Kay Alan at Lani Cayetano, walang pila-pila para sa libreng gamot. Libreng gamot, inihahatid sa inyo. At kung kailangan ng doktor, pupuntahan kayo. Libre. Ganyan si Kuya Alan. Binabago ang sistema ng mga kurakot. May pagbabagong tunay pag may Kuya Alan sa ating buhay. Okay, nakabalik kita subong para man mag-discuss upod sa kay pay, no? Sang aton billeting kag accommodations preparation sa aton APEC 2015. Okay, kamusta? Hapon again, sir. Vice Mayor, no? We are very ready when it comes sa aton hotel and we are very capable of
hosting and billeting all the delegates. Gin-require sa aton at first sang National Organizing Council, for example, 1,000 ka rooms ang gin-require nila sa akon nga i-keep track. Subong, I've already reached 1,300 rooms. Dili na sa Iloilo. Sa Iloilo lang, Iloilo pa lang? Vice, yes. So, we are very much ready sa number of rooms pa lang. And sa number of beds, kay Kisa, nagabase sila sa number of beds because of course, some of them will have sharing balang nga bed sa isa ka room. So, as of now, we already have 2,301 nga na-count naton. And we are still waiting for Seda Hotel and Richmond to open because they promise nga by September, ma-open sila. Triya, ma-open ka na Yes, no? oo, Vice. Ilang hotel. Ano gid sila. Ang Seda, Seda ang, Hotel, Richmond. Ang Richmond, Sa Mega World. first 6 to daw na open na nila. Yes, so may 20 sila nga na-open subong. Okay. Nga soft opening nila. Pero mahabol gid sila. They promised 64 rooms for us come September. So, May categories ina kay bambo. Siyempre, ang ambassador ko ng minister magtulog di mga overnight sila dire, mga ministers. Yes. O kung pila. Kinanglan na lain na ilaya kwarto sang sa amuni, sang sa Correct. amuna. Hindi mo man ayam kung ara ang spouse, isa gid ka kwarto. lain man, may family Lain. room dapat. And they have a requirement, Vice, dapat hindi siya magnubo sa 54 square meters ang area sa Ang room area. for the ministers. So, we already exceeded those. Kay for example lang, no? For example lang ihatag ko sa Skinetics, ang isa nila ka room is 64 square meters. Ang suite na nila. So, very much capable, Capable kita nga kita. mag-host sila. Ang isa pa gid nga requirement, I don't know, no? Babo kung may minister. Kung ari diri ang ministro sang isa ka country, 21 na sila. Usually nag-upod ng ambassador. Yes. Ara ng ambassador, kung anong ginasa ng ambassador, ba mo, for example, sa mga parliamentary ang minister nila are members also of the lawmaking body, parliament. Di kung isa magakuha na ang ambassador na nagaupod na sa ministro kay Correct, alter ego na Vice, sa yes. presidente mo. So ang isa may mga protocol officer man na sila, may mga of course not to mention about their security officers. Ban nga upod kag may mga etc. Kung man na mo may team man na sila. Yes. So in case, no, so ambal mo may 2,000 kinasubo. In case may sudden surge, ma-cover up ta gyapon, may reserve na mga May rooms buffer kita, rooms may kita. buffer kita. Yes, Vice. Kay ina siya, mayara kita subong 21 hotels na no, nga naka-prepare sina. And just in case ang gin-mention kagina ni Ma'am Janelle, nga like for example, sa September naton nga hosting, it would be 700. Pero basi ma-balloon up to let's say 1,000 to 1,500 na ano na siya, naisip na ina siya sang National Organizing Council. So, balana na nila ang number of rooms nga required kit naton. So, very conservative na actually ang 1,000 kay amo na ang pinanila ka highest nga level nga requirement tani with the extension na buffer rooms na included. Na-review So, nyo na ang mga rooms ng hotel. Yes, balit every since last week and first week of June sang nabalaan naton nga may July kita nga hosting. Okay, supposed to be wala nga aton Oo. mo. Now, 4 na. Oo. Oo. Nag-ocular visits kita Vice tanan sila every department no sang our committee sang aton nga National Organizing Council nagakadto diri to do an Isa-isa ocular. gid na. Yes, Vice. Pati gina-plus nyo testing Oo. ang kwan, Ang aton CR. CR, mga shower Yes, or for heating example, cold, ang Hotel del Rio, Vice, pagkabalo nila nga ma-host kita, kagintap ta sila as one of the hotels nga pwede i-accredit sang National Organizing Council, 34 rooms nila ginbakbak, kaginbag-o, gin-renovate. So, those are the participation and cooperation nga nakuha naton sa aton mga hotels. And right now, ongoing ang aton nga mga trainings for their staff. No, Ang sa staff, aton nga no? front desk, kaya syempre sa halin sa aton doorman, sa security Oo. guard, sa aton nga front desk, pinaka-importante sila gina ang una nga maatubang sa aton may mga kwan ka mo nga do gimik-gimik ka mo nga smile. Yes, oo. Yung tadluana sila sa- Gaming lang namo may Oo. gaming ka smile, City of Love, no. Correct. Gina-train ongoing ang ila training Vice sa front office nga training, may housekeeping kita kay maskin sa nagatinlo lang sang kwarto nila may gamay nga small talk na siya sa aton Oo. mga minister, so they should know the protocol and they should know what to say and what to do. So gina-train naman na sila subong, and then ang aton nga F&B no sa food and beverage naton, they will also have a separate training kag waitering
kay sa mga waiters naton, sa mga naga-serve sa ila, kailangan man sang training kag mapabalo sila kung what is APEC kag kung sino inabala ang mga bisita nga ina. Oo, kaga nga to ning interview ni magawa mo ni sa mga hotel rooms nila mo. Yes. Kasi galing kay tig sa saya tanong sa kanchindi. Kanchindi gid sila. Oo, kay sige kung kunya so Apex sila. Oo, para nga makita man nila. So, ang mga everything is ready sa mga rooms. Will we be kundi may sa Bacolod, may is there a tapos na sila na. So, ato na lang tanan di sa Visayas. Okay. So, ang mga preparation sa rooms ara na makadto kita kay Pearl. What are we doing, Ma'am Pearl, sa aton nga pag-disseminate sa information sa aton nga pumuluyo? Vice, ang media committee duha ang iyang trabaho, no, mayara kita nga as liaison sa national, mayara kita nga trabaho nga i-accommodate ang mga international members ng media nga mag-aabot diri sa Iloilo. So this July siguro mga 50 ang aton nga i-expect nga mga halin sa international media. So nag-coordinate kita as to their provisions ng kwarto, possible nga tour, although agreement namon nga September na may ara isang possible nga tour ang aton nga mga manug-abot nga media delegation. And then transportation, as to their food. So part na sa aton nga trabaho nga i-facilitate. Oh, kalamo-lamo man na kali kuan mo. Oo, sa mga Sa 200 siguro ka international media ang mag-aabot diri sa Iloilo. On the other hand, sa local nga side, dapat we go massive no as to raising sang level of awareness sang tao kung ano ginahambalo kagina ang benepisyo nga mag-gain nila for hosting this international nga forum. Sa Subong, ang namon ang naginhimo, may ara kita nga mga orientation nga gina-conduct sa mga eskwelahan, courtesy sa atos nga mga liaison officers. Just last week, nag-isa kita ka sa university nga ginkadtuan, and like mga 2,000 plus ka estudyante ang na-orient as to what APEC is all about. And then may ginahulat kita Subong guidelines no sa pag-come up sa atong sining dissemination kay very strict vice no ang guidelines nila. Guidelines, no? So kay bisan lang gani sa placement sang sponsorship, placement sang logo sang APEC when it comes sa mga newspapers. Very strict sila, may mga measurement, may dimension. So ginahulat naton ang guidelines. So hindi kita basta-basta nga makahulag. Mga gusto tamantani nga we go massive na no. But once nga ara ng guidelines, expect na sila nga sige-sige na naamon nga paglibot sa mga media partners naton. Actually ang committee may ara kita nga partnership sa aton sini nga local media dire. And they're very willing nga magbulig no sa pag-promote. Only that ang ginahambal ko ang guidelines. So while waiting sina nga very important naton nga paper, kamiya mo na ang aton nga first step nga we go sa kada eskwelahan para i-brief man. Kahit yung isa kay estudyante pagpuli sa balaya, maisula gina sa parents na or sa family nga ay amo ni galing APEC no. Amo ni galing gina-expect nga mga visitors, amo ni galing i-discussion na nila. So dako na siya nga tool no para nga somehow mapabalota sa public. And then I've talked sa chairs sang speakers bureau sa ICADAC nga may ara silang mga forum man sa kada eskwelahan. And probably masulod kita sa ila. Nga during sa ila sini nga mga forum sa kada eskwelahan, ma-join man ang APEC na committee para nga mag-share masang information. And then ang Sibarad, may ara kitang ano Sibarad? Community-based I forgot the it's an acronym siya no. JICA siya supported project. So may 5 barangays diri sa Haro nga ginhimo nila nga pilot sa ila sini nga project. So ang grupo sina mabulig man sa aton sa pag-istorya sa mga pumuluyo no kag ma-inform sa ila, ma-orient na sa ila as to what APEC. So padaw ka lang taw kung daw ka dako man sa amon sini nga papel. Dako ang papel namon. And then probably this is one way man nga ma-promote ta kay tibalaan ta man no kung may ara sa international media ang ila sini nga mga output tama kadako ang impact. Ang ila sini nga mga write-ups. So if we treat them well, ihatag ta sa ilang mayong akomodasyon, ipakita sa ilang mga potentials of Iloilo, I'm sure mayara gina nga balik later on. So, usually, ang gina-expect naman, Vice, nga after sang APEC, no, amo na makita ginato ng result. We go massive after sang APEC na gidya nga meeting. Kay sa Subong,
sa mga nakita ako nga mga materials, kablan mo ang amon nga office may naka-embed na siya nga sa grupo sang media delegation. Tanan nga mga articles about APEC nagagawa after na. Wa isang mga before nga mga preliminaries wala pag igawasan ko. So it's pagkatapos ng konferensya mo na what transpired during the Yes, so, meeting. Okay. Amo na siya ang output na sang meeting. But we promise nga we go na gid sa aton sini nga ang po sa mga media partners naton no. Sige hon gid naton ang aton sini nga paghatag sang info blitz no para mabalaan gid nila kung ano gid ang APEC. Okay, so damo man ako isa man ka major magkuan ka da, mag-host ka da sa ginatos man ka media. Di lain-lain man na sila, may protocol man na base. Why kung parehasa niya sa media kung biskan CNN ka man, Bloomberg ka man, or Al Jazeera ka man, or whatever, or BBC, parehasa na tanan. Ang media delegation ginahandle na siya sang MARO, Media Accreditation Officer no. So may ara mas nga ilaman nga protocol pero hindi gi siya masyado ka-strict kung kumpara gi sa aton nga mga member, mga ambassadors, mga ministers nga mag-aabot. Hindi siya masyado ka-stricto. Pero may ara gi sila gina-follow mga kagalingon nila nga protocol. So we have to see to it nga ma-abide man kita sa ginplastar man nila nga regulasyon. Ay, grabe gini so tanan katotally what sa kay Gilbert ang protocol sa magsululod na sila sa, for example, sa conference room, may mga kuan pa kamo, may mga ante-room, waiting room pa kamo kung ipa-proceed gid kung sino number 1, number 2, number 3, may mga amo sina. Yes, mayara na siya, Vice, no? And gina-prepare na siya sa NOC, ng National Organizing Council. So sila na ma-disseminate sila ng information sa amo naman, mga liaison officers, kung paano naman i-handle sila kung mag-abot na sila sa lugar or mag-abot sa isa event. And also, at mga liaison officers, na-train naman sila sa NOC naton nga kung in kaso mag-host sila sa mga VIPs, especially mga ministers or ambassadors, maabot. Bala nila kung din sila maplastar, paano nila abriyo ng pertahan. Hindi kang balakat, sa walaw, yes, sa walaw, sa tuo. Oo. Or mapungko ka, paano ka mapungko, or mapungko mo ba siya una, kung nakapungko siya, hindi ka dapat nakatindog. So balaan na sa mga liaison officers natin, kag they're prepared already for that. Kung ipingay sila sa asawa nila, din i-assure ang asawa. Yes. Mamangkot ko kay Ma'am Janelle, may plenary gid nga ng grand opening de Contodos na kuan gid ng ara tanan nga opening ining kuan sa diin kag kamusta ang preparation sa aton nga convention center. May opening, may welcome dinner ang host naton nga LGU, person na sa aton, ang mayor naton, welcome sa ila. Di ba, sir, gusto mo to last time pasundayag ang mga department heads ng City Hall? Gina-istoryahan na nila to subong. Oo, kung may kwenta, may ano to, Rigodon Royal? Kay ambal ni may Mayor Jet nga dan kinanan Grande. Pakita tangagad kita. Hindi pwede ng mga nagpaya-paya lang kay karong balin na niya Pilipino sa paya pero kita nilang istisa dress man taga Gabarong. Gusto ni Mayor ipakita ang opulence. Sa aton na syudad. Kita mo. Oo. So nagapreparar kita sang grand nga welcome para sa aton nga mga bisita. Inaya sa opening. Yes. Nga daw opening salvo pa lang na. Okay. During the plenary Pero session. sa kuan kaya pag during the start of the program proper kaya for example sa ministerial may kuan gini may grand gini nga amo na nga kompleto sa protocol na etc. I don't know abe saray. Yes, sir. May ara kita plenary hall nga gina-prepare sa Iloilo Convention Center. Well, there will be an opening program before they will go into separate na meetings. Depende sa ila concern. So, damo-damo na siya nga meeting during the particular hosting. Halimbawa, sa small and medium enterprises, it will be broken down into several meetings. And the ministers will attend to a respective meeting where they are more interested. So, before mag-split up into several conference rooms kag mga venues,
Kini may bilog. May Kini plenary. may kuan na, may plenary na, may programa da. Sino Yes, may ang- short program. Kaya na nakamo sino bala ang presidente sa It will Pilipinas be bala, taken over or by the, ano, si Senator Franklin Drilon or it will be taken over by the NOC, ano kaningin na siya? National Organizing Council, National headed by Organizing Council and headed siya National by Oil Corporation. Ambassador Painor, and as Director General. And then it will be a simple program actually, sir. Ang aton local hosting where the mayor's going to host a dinner. Dira kita makaubra sa programa where the local officials will have a formal welcome for the delegates. Bati namin na kinanglan kinanglan preparado kita sa mga ulan-ulan niyo, no? Iti rainy season. Kamusta ang aton nga kwan ang convention center naton? Ang convention center nato 20 days na lang, nakaschedule. Oo, nakaschedule. Ang para sa July, sir, Hindi pa. hindi kita magamit sa convention center kita man nakadako para sa 100 delegates. Okay. Pero we were assured by DPWH Director Tayaw nga pag-turnover nila ang convention center sa July. Mga third week sang July. Okay. Oo, kag may preparasyon na si Senator Frank nga ang iya nga inauguration para sa convention center will be on September 17. If not 15, it's 17. Inauguration sa July? convention center. No, September, September. 15 or Di 17. presidente ko rin natin. Most likely. Most likely, Oo. Okay. So, ba Sa subong, naga-finishing touches na sa aton nga convention center. Kung makita mo to subong daw, nagid, katahom na sa facade niya, kulang na lang to ang sa fountain area. Sa sulod, ang mga fixtures, electromechanical, air conditioning. Amo na subong ang ginatakod nila. Power up by 15th of July. Kung for example, part of our program subong, pasudlon ko to aton nga mga staff para magkuha sang Pwede good, sir. sang Pwede good. footage. Oo. Kasi sino sila malisensya sa ma-coordinate lang kami sa imo. Pwede nga mag-coordinate kita ka engineer sa Binay. Okay. Tawagan lang namon kung sige, may para- schedule na kamo, sir. Para nga pakita ta sa pumuluyo taman ang ina nga kakidaw ay pagid ko kakita nga dako nga kuano. Anytime, actually, pwede gid ka mo mga bisita Oo. kag makakuha sang footage. Footage Oo. para nga makita ang preparasyon. Oo. Okay, so ma-break kita anay kag pamangkutunto naman ang mga aton first lady kung ano gid ang nami nga ipreparar ta di sila nga do hindi gid nila malipatan balahaw, ha? So, kanon to sila sa patsit bulo, basta hindi gid nila malipatan. So magabalik kita pagkatapos sa sige station ID. Tatak Ilonggo, yara sa imo, kayong Iloilo, palangga mo. Iloilo, the next big thing. Duna sa Ilonggo, ang mapisan, mabinuligon, kag maalam. Tatak Ilonggo, yara sa imo, kayong Iloilo, palangga mo. Kung ikaw Ilonggo, mapabugal mo, kay may tatak ikaw nga Ilonggo. Okay, so magabalik kita subong sa aton paghinunanon party sa APEC naton nga forum, economic forum nga abot diri sa aton kag pagahiwaton diri sa aton syudad. Ang una-una gid gali nga naghimo sang APEC ni was espoused by a former Australian Prime Minister nga sa meeting to dason nagsigisigi, istoryahanay, dason ang Pilipinas was an original member, signatory sa nagpugupog yung nami manggali ni. So nagsige na lang dason later may mga ibang nga nasyon pero ang ato niya nga nasyon was an original member kag part gid sa nag-concact sang amoy ini nga economic forum nga subong daw tama na kid nga biskan I think naghatag gini sing importansya during the time of Bill Clinton man nga kuan gid nga nami ni nga
forum kag ti subong kadako na gid kag this is the second hosting sang Pilipinas, no, the second round ini kag ti subong sa una daw dito lang sa Manila kag sa Subic kag sa mga deda lang subong gin spread kag gin tanaw Manila kag syempre ang ginbutangan Manila mapadayaw Manila nga syudad kay iti syempre butang mo na sa amot sa ginambal ko sa atong pumuluyo nga ari na di subonghaw ang ano tong French Bandenyor ari dihaw kay ti nga ginapabugal sang aton republika sang aton gobyerno nasyonal ang syudad sa Iloilo ang magic kag ang kuan nga nagatabo diri siyempre ipabugal that is why nga diri man ang mga amusin nga konferensya kay mga konferensya kay kung kita nila di nga higko kag amo na kag mga pumuluyo way ga kooperar kun hindi man di mahimo so ini part sang pagpadayaw man sang national government sa aton para sa aton man nga sige-sige nga pag-paimprobar sang hindi lang dito sa Manila lang kundi ari na di subong tagaan naton si ang aton first lady nga amo gining pud man sang asawa ko no nga kwangid ka pangusog kabaka man para gid nga ma-showcase naton ang aton syudad sang mga ginabal ko yun mga details basta mga details na yan na sa mga asawa ya obra kay kami ang mga bana yan nagahatag na ya bendisyon so ba maribik mga details pagid kag ano pagid mga plano sang spouses nga program kag ladies. Okay, before I close pala, I would just like to thank you kay kag si Mrs. Gina Espinosa kag si Tita Cosette Defensor sa ilang cooperation to make the spouses program really successful. Abi mo Vice ang APEC ang APEC ni is just it will be a start for Iloilo City. Kaya ang objective really sa Iloilo City is go beyond APEC. Once na ma-establish na sa Iloilo City that they can host this kind of conventions, we hope to be the destination of choice para sa meetings, incentives, conferences, exhibits. And kadako-dako ginaiyang benepisyo makadto sa syudad kag sa iya mga pumuluyo. Kay nato na mention to ni Ma'am Pearl about SIBARAD. Ang SIBARAD, I think ang iya na acronym is Community-Based Awareness for Risk and Disaster Reduction and Management, something like that, which is really very, very effective kay gina-involve mo ang community kag ang ila participation and then at the same time ang ownership blala. If we can really ma-perfect ani, then everyone up to the barangay level sa grassroots will know everything about APEC. At the end of everything that we said here, ang objective gid sa city, especially, which is really very important para sa foreign journalist Vice, because we wanted them to go home, ang mga foreign journalists, knowing and believing that Iloilo City is vibrant, fun, progressive, and peaceful. If they can bring that message sa ilang constituents dito outside of the Philippines, we are good. Amo na bala, vibrant, fun, progressive, kag peaceful. Kay that will encourage tourists to come, investors to invest, and that will really benefit everyone, not only in the city of Iloilo, but also in the province of Iloilo. Yo na may kita ka subong pa lang damo ng mga Singaporean kag mga kondi nga nagawa Koreano kag akon sa mga restaurants di kag kuan damo na gid ya. So kapin ba mag-amo sina base dugay-dugay pati Russian nga mga cook ari na di sa aton kag mga kuan taga Burma kag mga but anyway subong sa 2015 ang unification sang aton subong ginapursu sang ASEAN one economy daw parehas man sa mga pareha sa European community. So, pag amo ni sige-sige kita nila so base i-prioritize nila ang syudad sa Iloilo. Makatuta kay Sir Aye ang so ready ang aton security sa tanang aspeto
kag anong mahambal mo sa aton mga pumuluyo nga para man mag-involve man sila sa aton mga preparation sa aton nga prepara sa APEC. Well, una, dapat pasalamatan natin ining opportunity and we should be excited. Kaya ang direct impact sa APEC meetings will be on tourism and business. Magadugang ang pagsanyog sa aton ekonomiya by being exposed sa pareho sini ka-importante nga international convention. No? Matagaan sa oportunidad ng aton mga artists, ang aton mga food handlers, ang aton mga caterers, no? Aton mga restaurateurs to prepare the kind of food nga gusto naton mangin world class. Including ang aton mga hotels and transportation services ng mga negosyo. No? For Okay. tourism, magalapnagon sa bilog nga APEC economies ang katahom hindi lang sang syudad sang Iloilo, kundi ang katahom kag kanami isang panimuot sa mga Ilonggo. Kag hindi man nga para sa aton lang, dala na pati Gimaras, no? Exactly. Ang bilog ng probinsya, Ang bilog ng kag ang probinsya Gimaras. iba na makatupat sa Boracay kag sa Sa norte. Actually bilog ding Region 6, Correct. no? Correct, guys. Maka-benepisyo sa aton nga ginahiwat diri nga pagprepara sa aton APEC. O sa kay Bert, Yes, sir. ang aton nga protocol, amo na isa man ka importante kag ano man ang mahambal mo nga sa aton pumuluyo nga ari subong tanaw sa aton para man further involvement man kay ini hindi ni imo lang ila lang kundi aton so kinahanglan ang aton nga approach ni is nga aton ini padayaw naton. So anong mahambal mo sa aspeto sang imo man yang departamento sa protocol nga para ma-involve ang aton mga pumuluyo? Sakto kag advice, no? Kay ang amon lamoto sa amon nga team, no nga we are doing this as volunteer, not just because for the mayor, for the vice mayor, or for the team, but also para gid sa aton Sa tanan aton mga tanan, Ilonggo diri. Kay di, no, kisala ni matabo sa aton after how many years naman mabalik ang APEC diri sa Philippines? 21 years. Ibot na ko every year mo. By that time siguro, tukod-tukod na ko. Or si Vice siguro siguro. mga subong 38 ako. 1 year. Kasi si Vice Presidente na subong, no? By that time. But the thing is, ang Vice ang amon. Yeah, I think we continue to help, no? Ang aton mga Ilonggos. I think ang being the protocol officer, handling the liaison officers which are volunteers. Amo lang nga message gusto ipakita mo sa Ilonggo nga let's all help each other, no? Kay kami the volunteer kami from business sector to academe tanan gabulig subong para lang sa maging successful sang APEC. And also Vice, if we would like to take this opportunity also to thank ang amon mga volunteers, mga liaison officers, no, for the past 1 year, for the 1 year nato nga sakripisyo sang aton mga chimpo, ang ilab lagi hatag nga commitment sa aton ara gid permi. And we would like to thank for their sacrifices and time na ginhatag sa aton nga pag-prepare para sa APEC. Salamat gid kili sa aton nga mga volunteers, no, nga nagakuan gid using the time, effort, money kag tanan way mabayad mo nga para lang sa aton nga pag-prepara sa ini nga Kag APEC. ang mga student kali volunteers nato, Sorry, they made brother, third again. layer patang nga volunteers, so not just the liaison officers but there are also student volunteers, and we're happy to say na ang most of the student volunteers came from criminal crop gid, and Mga they're kagid, selected. mga cream of the crop Oo. gid. Yes, Pati and most kung- of them came from the kung estudyante ko, wagi ko ICCC. dala kay wagi ko na dala sa cream of the crop sa una. Most of them are scholars pa ni Mayor, halin sa Iloilo City College, kag oo. Congressman. Congressman, Oo. mga So, makita scholar natin nga kag- at least gabalik man sila bulig para sa Oh, syudad. my God, Sa my ini nga God. volunteerism nga ginapaywatig natin para sa APEC. May senior citizen ka man nga volunteer. Akali ikaw pala ka matulod si. Ari senior citizen. May senior citizen mga membro kali. Ay nga aton gali si Raya nga aton nga mga driver sa kuan, sa aton nga mga taxi kag mga kuan base hindi man ta gambal mo base ba may ara nga makaimpon nga kuan bala. So kinanglan they should also guard kag self-regulatory sila or self
nga magprotektar man sa ilang nga grupo nga hindi masihintrahan sa iban nga kuan bala nga base may magpangwangis da iya karon sa iban nga hindi matagambal nga tanan pero base no may training man sila. Okay. Yes, Vice, just to add, Yes, oo. ang mga license officers nato, hindi lang tungod nga license officers sila para sa mga VIP. Ang ginoobra nila subong is they go to universities, to mga taxi companies para mag-train kag mag-share sa ilan na balaan sa protocol about APEC para mga taxi drivers nato hindi man mga taxi drivers, tricycle driver, kagwan. Abi nang medyo hindi man bulubuslot ang aton largo during the time. O magkuan man ta parang ayun nami biskan ang mga drivers nila kan biskan hindi man bag-o basta daw limpyo lang kag daw smarte lang ta nga para mapadayaw ta tanang aspeto bala nga hindi man nga siling nga bag-o biskan baligya lang ta da sang balot bala pero kung nagkapangusay may pamada man ta pero okay man na hindi bala. So ang aton nga preparation sa again sa aton nga mga accommodations bao isa kag billeting isa ni ka pinakabudlay basta may mga convention ang accommodations Medyo and madugo billeting siya, guys. amo ganay madugo tanan nga complain ba may room does not have water may there is I am not German but I have German cockroach in my room mga dawo na mo tanan nga aspeto na isa na pinakadugo nga committee mo so ready na okay. Yes, so kagin prepare gid nato ng aton mga hotels no. In fact, ang aton nga delegation coordinators, ang aton mga liaison officers, they are helping us. Nagkakadto kami actually sa kada hotel subong Vice to give them the briefing and orientation kung ano ang APEC kag kung ano ang dapat nga mga obrahon and what to expect no, because at the end of the day ang aton nga hotels kag hindi lang sa hotels ta Iloilo City is selling experience. No, experience gid. Kung happy ang aton experience sa isa ka lugar, definitely people would come back. No, investors would come back. Kaya hindi lang na sila ya business lang mainly business. No, sometimes they would also spend time nga for leisure. So aside from that, dapat tagaon naton sila sang maayo nga experience. And amo na ang gina-impart namon sa mga hotels nga they should own their hotel, they should have ownership sa ilang mga hotels para do balay man bala nila nga maskin may mga German kada ang cockroaches pero kabalo kasi na magpipig hindi na sila magbalag. German na actually Korean na siya. Oo. Nagdako lang sa German. Okay. Magkatuta kay Pearl sa preparation natin sa media kag of course maybe we can also use this venue para man magambal sa aton may iban paging mga media outlets members para man makabulig pag kita sa APEC. Vice, so naging sa tanan, kapasalamat kita kay ang imong mga program isa ka medium para nga mapalap nagpaginato no ang ihibalo sa aton sini nga mga kauturan parte sa sini nga forum. And then we look forward nga maging effective man ang aton sini nga mga ang committee upod sa mga media partners sa pagpakita gid sang potential sa nga Iloilo sa pag mangin MICE destination. Kaya mo ginatong sila nga pinaka-targets. Hopefully, ma-translate ina sa mga articles, mga outputs sa ato mga international nga mga journalists at the same time mga local naton nga mga journalists nga maga-cover sa sini nga international gathering. Okay. So, subong tagaan naton ang aton gid nga Best Executive Director sa APEC 2015 sa Bilog nga Pilipinas. Ang aton Executive Directress si Jonel Ann Divinagracia for her final kag mga details pagid nga nalimtan naton tanan kay kinahanglan gid naton niya subong nga mapabalo sa aton nga pumuluyo ang aton nga pagpreparar kag kung paano sila makabulig kag ano ang para sa ila. Vice Madamo, gigasalamat no sa oportunidad nga ginhatag mo sa amon. Kag hindi ko gusto nga malipatan magpasalamat sa kay Madam Janet Sembrano of Solid Gold. Hindi kita sa kanya gusto mang i-missionar ang ngalan niya mo protein na missionar mo na. Oo, for providing us with the venue. Nami kita na may an ko diya do diri na nabay ka matulog Pwede kita Ha? So, nagpasalamat gid kita no sa management ng Solid Gold for having us here sa ilang venue, katahom sa ilang venue, Vice no. Why sa Malacañang, why kita ko man sa Malacañang to hindi nga ko lako nga kwala nga Chandilera.
Oo, kag we have to promote, no? Yes. Sang ila nga facility kay kadamo sa matahom nila nga pwedeng ipakita ng mga muebles. Kag sa pag-end sang imo nga programa, gusto ko lang hindi man gusto ko ma-mention gali, no, may isa kami committee member nga wala diri subong, pero nagahikot siya subong sa mga papeles kay ti malapit na lang. Madugo mo ni? Si Ma'am Mary Ann Gumban kag si Miss Terry Tenko nga in charge sang events and food. Ato sila subong process sila sa mga papeles. Ito kay yung mag-ulan pagaling si ng Mayor. franchise management. Kasi hindi ka madugo, mga Xerox, mga materials, mga kit, mga everything. Yes, documentation, reproduction. production. Ang mga note takers naton under na siya kay Mary Ann May Gumban. mga stenographic Though hindi naman na kinanglan ang sa wala steno. man, Oo. wrong Kay mga- may ara kita nga listening room, may tape recorded na naka-video na tanan-tanan subong. Kay di high-tech na ta subong. high-tech na. Ito nga ni high-tech Oo. naman ta subong. Kag may translators man kita. Kag ang isa naton ka committee nga gin-mention ko kay Miss Terry, sila ang in charge ng events, mga cultural shows. Cultural shows. Oo, Okay. ginabuligan kita ni Ma'am Annie Divina Gracia man. Si Ma'am kag Ani. ni May si Eric. Ma'am Ani. Oo. Ang sauta, no? Oo, nagapreparar sila subong. So, ang sa aton nga tourism man si Mr. Anthony Portugalete nag-assist man sa aton. Ang Department with of the- Tourism, ng mga sa aton, ng region, assist man Yes, si DOT. tawagan ng mga partners mo Director din, Mga Helen partners natin, Catalbas no? na nag-provide sa aton sang trainings para sa aton frontliners para mahatagan sang maayo nga customer service ang aton nga mga delegates. Gusto ko man i-mention si Architect Suelo, no, nga nagbulig sa aton sa site enhancement naton. Kag ang upod man ni Fulbert, sila Mr. and Mrs. Aye Gavan, si Sir. Amo na silang in charge sa site enhancement man sa bannering sang aton nga syudad pag-abot sa may mga APEC. Royal flags, pero may mga decor, may mga kwanta. Yes, oo, para nga mapuno ning aton nga syudad So, piyesta nga doon ka namin. Iblaw na sa festive mood no? ang aton nga syudad. So, Vice, salamat gid sa paghatag sa amon sang oportunidad. Nahambal naman siguro sang mga kaupdanan ko, no. We have reached our goal to be a premier city. Kag siguro 99%. 99% nga may destination kita Anong may destination? amuning meetings, incentives, conventions, and exhibits nga amo nang aton nga Kanina tayo pa bukol mong ulan ko ito pagkabal di pa siya mais ano itong mga ilaga mula gali amo na ang aton nga goal gid sa aton nga syudad sa pag liwat ang mais ano meetings, incentives, conventions, and exhibits. Oo. With the convention center, dapat dismolar lang ko ito ginambal niya kasi para intindihan ko na pag-ara man ang mga hotels naton subong nga nakapalibot para nga magsuporta sa mga conventions nga pagahiwaton. Actually subong kadamo na sang bookings ko for the convention centers ang kadamuan sa ila halin sa medical groups. Oo. Hasta sa January may mga 5 na kita nga na bookings. Isa nga gusto gid makatudi sa aton inang mga media kwan bala ng mga kwan daw media nga kwan na sila ng mga advertisers group gusto gid nila di sa syudad galing sa unan di takakon kay they need an area bigger nga venue. maka-host sa 2,000 delegates nga isa ka venue mo tisubong may 3,500 na Tisubong may pwede na gid. 3,700 na kita nga maximum capacity sa aton nga convention center. Amo gid permit na basta ko ni Francis de la Cruz bala yung bawo tali gusto ginamon nga mga musin na di brother yato sa kwan tisubong ari na no. Okay. So, with that, Vice, naga-expect kita ang influx ng visitors sa aton, sa mga turista sa aton nga syudad. Kag all we need to do is prepare our city, ang aton accommodations, ang aton food, kaya mo ng isang ginabalik-balikan sa aton nga mga bisita. So, gina-encourage, gina-namon sila. Kag sa subong man, ang aton nga mga food handlers, food providers, ginapatrain man naton para nga
we will be giving them an excellent customer service and seamless hosting sang aton nga mga meetings diri sa syudad sang Iloilo. So thank you, Vice. Okay, so sa aton nga mga televiewers, na regulated at least siguro no nakapaatag naman ang aton nga mga bisita diri kag para man maintindihan sa mga pumuluyo naton sa siyudad sing Iloilo nga ang hindi lang ila, hindi amon kundi aton tanan nga tinion para padayaw ang siyudad sing Iloilo, and we need the support and cooperation sang tanan sa 180 ka barangay, sa tanan nga sektor sa aton nga pumuluyo kay ini once in a lifetime ining oportunidad sa aton para ipadayaw ang siyudad sa Iloilo sa aton nga pungsod, sa aton rehiyon kag sa bilog ng kalibutan. So again, sa ginhambal ko na kagina, ang isagid nga naobserbahan sang aton mga bisita nga mga ambasador sang nagligan nga Independence Day celebration, amo ang inyo yuhom kag ang inyo pag-abi-abi sa ila, amo gid na ang hindi nila malipatan kag kinahanglan naton na sa aton pa mga aktibidades, hindi lang sa APEC kundi sa pangtag adlaw nga nagalabot diri ang aton bisita. Let us give them a smile. Kaya mag-smile kita, that will be a sign of our way of welcoming them in our city. Salamat kid, maayong adlaw sa tanan kag gabay pa nga nakahatag man kami sang enjoyment sa inyo kag informasyon sa ining kinion. Salamat kid kag maayong adlaw sa tanan.